isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na morning. Kamusta na ang bilog nga Bacolod kag probinsya? Hoy, salamat sa Dios, Biyernes na naman. Kamusta na ang kahimtangan sa mga dalanon? Kamusta na mga merkado? Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Inatanan, idulong sang aton patrol karon nga kagahon. Balita sa patrol. Kumo Biyernes, anagaman sa patrol, tikilala nyo na, amo ni siya ang ginakakunyagan sa mga tagpalamati, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Buyag. Buyag gada. Good morning, Action Fred. Kaya sa tanan natin nga mga ka-aksyon. Subong nga adlaw, Action Fred. September 4 naman. Thank God it's Friday. Una man nga Biyernes sa bulan sang Setyembre. Kaga subong nga mga inoras, Action Fred. Usually, amo ni damo na nagalinabay, damo na nagabiyahe, nga mga pasahero nga silakyan. Pero sa aton nga paglibot-libot, Action Fred, doon nagamat-amat, laka na lang no, ang mga nagabiyahe. Kaya ako may gabiyahe, gidman, ang kada rota, may tagduha, may tagtatlo, swerte na may apat nga nagasakay sa amo man ni Action Fred nga oras. Kay kabalo naman kita nga di limitado ang mga makasakay sa mga jeep sa sining panahon sang COVID-19 pandemic. That's why nga aton nga mga drivers nagahimakas gid. Pagtapak pa lang alas 4 kung pagtapos pa lang sang curfew, nagamat-amat na sila gwa, Action Fred. Kaya para at least mabawi-bawi Manila kung makaginansya man sila kag may mapuli, Action Fred, no, inugmakal sudan sa tagsan nila kapamilya. Kay bisan ang drivers ng taxi ni Action Fred nagalagas man isa, nagapundo na lang sila sa isa ka lugar kag nagahulat sang pasahero. Kay kung maglibot-libot pa nga nabudlayan man sila kay di gasto gasolina kag pila lang man ang iba nagasakay malapit lang man, Action Fred, no, hindi sila ka dali-dali bawi man sang ila sini nga boundary. Anyways, Action Fred, kahapon niya sa nagapamangkot mula sa bahin sang Takuling kay di temporaryo gin-seal off ang bilog nga Purok Progreso, Action Fred, sa barangay Takuling matapos nagpositibo ang napulo gid ka mga persona nga residente sa among nga lugar. Ginrecommend man ini sang City Health Office nga temporaryo sealed off ang bilog na purok pangod nga lapta ang balay sang mga nagpositibo bala, Action Fred, sa COVID-19. Bali mga 150 ka mga households ang bulubanta, Action Fred, nga gin-sealed off kag 500 ka mga individual ang apektado sang sealed off. Kung sa Euro, Action Fred, problema naman ini sang barangay. Kay hindi man pwede nga pagutman sila kag pabayan. Pero buwas nga ukon subong nga adlaw natalana nga magpatigayon sang dugang pagid nga assessment ang CHO, Action Fred, sa lugar. Kag tinagwa ning resulta ni bala, Action Fred, sang 23 tanan ka mga persona nga nadala sa mass testing sa ilang barangay kag nagpositibo ining napulo, Action Fred. Amat-amat na no nga nagagwa ang resulta sa ginpatigayan nga mass testing sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental, Action Fred, kahapon do sa report ni Action Marlon do 200 plus na to mo sa resulta ng yes, Action Fred, nga ara na kagapon pilang positive na confirm to Action Fred kay kisabala kabudlay man tawgan ang taga-Capitol, Action Fred. Kag para sure na lang hibaloon na karon, Action Fred. Pero anyways, kahapon may 28 nga nagduga nga nagpositibo sa Negros Occidental kag may 59, Action Fred, sa syudad sang Bacolod alone lang na. Samo-samo na, Action Fred, no, may mga ROF, LSI. Kagapon man, Action Fred, kay damo pagit sa mga nagapamangkot kay ang OFWs ginapapauli na, Action Fred, mo. O rekta na lang. Oo, rekta na sila, Action Fred. Pero
na-interview naton si Councilor Salanga, ang headman sa action team on returning OFWs, kung paano ang ila sininga komitiba. Tinagamal siya nga padayon lang ni Action Fred, bisan pa nga nagapuli, bala, ang mga OFWs in coordination sa barangay. Kaya sila, barangay naman Action Fred mo. Ang tabuan naman nga sila ang magabantay sa mga OFWs kung may sintomas, gidman nga mabatsyagan within the quarantine or self-isolation nila. Pwede sa gihapon makakontakt man sa ila ni Councilor Salanga kag diretso man Action Fred sa barangay. Kaya doon nag-hands up na Action Fred no ang OWA sa mga ginagasto sa kada hotels Action Fred, hamak mo pila na ni kabulan nga pagkuha nila, pagbayad sa mga hotels kag in Action Fred, kada may mapuli, hindi lang diri sa aton nga hindi lang sa aton nga probinsya, kundi sa probinsya sa bugos nga kalibutan Action Fred. Anyway, sa Action Fred may mga balita man kita karon kay ti ginahibalo ta pa ang sa bahin naman bala sa religious sector tinamo man nagapamangkot kay ti ginbalik GCQ ang syudad, wala sang mass gathering kung paano ang mga misa naman sa simbahan Action Fred. Pulo lang kabilog Action Fred. Pulo lang kabilog. Ang iba Action Fred ang ligad to gina-prefer man sa aton nga mga kaparian nga virtual na lang, ito virtual na lang. Mayo pa. Kaya kung magsimbagid, pulo kabilog. Ti may sakristan, may pare. Ang silingon ang gisimba, guro ti anom lang pito Oo, sila lang. Kaya ti sa pa lang Action Fred, no? Sa sa mga pa lang, mga lay ministers pa lang kulang na Action Fred. Sa aton nga Action Fred nga data, no, 220 Bacolod residents kag 48 from Negros Occidental ang nag-participate man sa time-out weekend mass testing ang nagpositibo Action Fred sa COVID-19. Bali, 220 Bacolod residents ina kag 48 sa Negros Occidental. So padayon Action Fred nga nagaginuwa man ang mga resulta kagkabay pa nga hindi na ni Action Fred madugangan kahit di apektado gid sa gihapon ang tanan. Sa aton mga ka-aksyon, nakaibalo ka mo bala nga para sa complete balita halin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Di ko maguluwa ni mga resulta ni. Kabay pa nga hindi lang magdamo ang positive. Sos, dawla gaiban gasaka lang nga gasaka ang kadamuon sang naigo sang COVID-19. So barangay naman ni ang problema. Pinsarabla. Kadamo-damo sang positibo, ti pakanon mo na. Imo na ati panon, bantayan mo na para nga maglagaw kag maglapta ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Dire kamo yaho sa mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sangsang ano nga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription ni Health Secretary Francisco Duque III, siling niya si Presidente Rodrigo Duterte, maayo ang iya ikaayong lawas. Niyang kolorya, wala gay problema. Sila niya kung maghatag sa mga direktiba at tag kayo sa mga meeting gintabungan ko, okay gid siya. Matag ang iya mga direktiba, matag ang iya ginapanghambal, kag makita mo gid kag mahibalan nga masyado kaklaro sang iya sini pila ka mga mando ang gusto niya, mga prioridad niya maatag nga palayag sa mga kabinete. Pero niya may mga distansya gid ginapasiguro 2 ka metro gid ang distansya sa mga kabinete kay Presidente Rodrigo Duterte. Kay porte ang hinuding-huding, porteng palupad sa mga balita nga daw maayo o kung hindi maayong kahimtangan sang ikaayong lawas sang presidente, no? Kay ti doktor nagsiling nga daw malapit siya sa stage 1 cancer kung padayuno niya ang pag-inom. Nagligad to, na-mention man siyang presidente, gapalanakit likod niya, may migraine siya, may mga burger disease siya sa nagligad, bangod sa iya pagpanigarilyo. Pero siling ni Secretary Francisco Duque, niya maayo gid ang ikaayong lawas ni Presidente Rodrigo Duterte. Gali man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Mabalik kami. Dugang nga mga isyu, dugang nga balita. Pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong nagkaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood at iba pang... Minggo na ang home quarantine pass. September 6, dungan sa pagsiraman sa mga merkado, Central Market, Burgos, kag Libertad. Pagbutang sa mga check-point sa pila ka mga lugar dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Pagkatapos, hindi ka makagwa kay may ad-even kita. So, usaron nyo ang inyo sini nga home quarantine pass. Kung ad ka, makagwa ikaw sa natalana nga adlaw. Kung sa even ka, amo man ang adlaw nga pwede ikaw makagwa. Kabay pa, ining home quarantine pass. Sa dalom sang General Community Quarantine, makapahagan-hagan kung hindi ka makatap na lubos sa COVID-19. Gasaka nga gasaka, may problema pa kita. Ang mga OFW sumong wala na ginakwarentina, diretso na sila puluyan, home quarantine na lang. Ang mga LSI kag iban pa. Ang mass testing na to ng mga resulta, kadamo-damo sa mga nagpositibo. So ang silingon, samtang galakat ang panahon, gadamo ang mga biktima ang nalatnan sa COVID-19 sa Bacolod. Damo pa sa probinsya. So, dapat magkooperar kita. O gyunan takon anuman ang mando para sa aton ikaayong lawas. Pinsarabla, nga kung i-lockdown ka, pila ka adlaw nga hindi ka makagwa sa balay mo, ginadulungan ka lang pagkaon. Ang delikado gid amo ni. Nga kung maigo ikaw sa COVID-19, posibilidad dako man ang tsansa mo nga mag-ayo, pero may posibilidad nga mapatay ikaw. So palihog lang, kinalan kooperar kita, hindi kita magretubado, kay kita tanan ang maantos ini. Mintas tanto nga hindi matapna kag hindi mapahagan-hagan ang COVID-19, ang aton pagsinalayo hindi pa magbalik sa kinaandan. Kabudlay no?
naidlaw kita nga daw hilway ka maglagaw sa mga downtown, sa mga mall, paliwa-liwa, kape-kape, subong, limitado na. Kay, suno sa aton sini, nga ikaayong lawas, ang mga doktor, nurse, kag ang aton gobyerno nagsiling, stay at home, para nga hindi maglapta ang virus. Kung hindi ka maglagaw, hindi ka matapikan, kagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Yari na ang Lotto Result! Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 50 milyones 466,029. Resulta in any order 27, 18, 42, 15, 34, 46. Resulta sang 649 27, 18, 42, 15, 34, kag 46. Sa ilo kita 642, ang jackpot 49 milyones 707,326. Ba, may nagdaog. Isa ang mangin milyonaryo base kamo. Are ang resulta. 3, 11, 6, 19, 33, 10. Resulta sang 642, 3, 11, 6, 19, 33, kag 10. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Oy, ginatamyaw ni Ambi Salanga, si Nathan Bornia. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid programs. Tanbay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahitangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga mga balita naton sa Kapitolyo Livestock Breeders sa 1st District nakabaton sang livelihood program. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. kapin 150 ka mga breeder piglets ang turnover sa gobyerno provinsyal pagi sa kaya Governor Bong Lacson sa 1st District sa probinsya bilang kabahin sa Provincial Animal Genetic Improvement Program. Si Lacson ang ginupdan man sa Provincial Veterinary Office agud to personal nga ihatag ining livelihood program sa mga benepisyaryo nga taga-syudad sang San Carlos, banwa sang Manapla, Tuboso, Don Salvador, Benedicto kag Escalante. Ang veterinary office naghatag man sang veterinary drugs, mga supplies kag pati ng allowance sa mga parovets sang 1st District nga nagabalor sang 620,000 pesos. Nagalaom naman si Governor Lacson nga magpadayon ang iningasay isang proyekto agud to padayon man ang bulig nga ihatag sa mga benepisyaryo kag mapasiguro ila sa food security kag sustainable development sa probinsya sa piyak sa sadeng pangatubang nga pandemya sa COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. This time check is brought to you by
Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Kita, isa kalalaki na dakpan sa buy-bust operation sa Banwasang Manapla. May detalye si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May aksyon na Fred Akop ining isa ka lalaki dira sa may crossing Payet Barangay 1-A Manapla Negros Occidental sa isa ka buy-bust operation. Ang suspitsado ginkilala diri si Hector Borgonia, 47 anyos, may asawa and watchman ini siya. Pumuloyo naman sang Yolanda Housing Project sa amuman nga barangay aksyon na Fred. Sa pagpanguna yan ni Police Captain Janic Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP. Tigayon nga na-recover gikan sa suspitsado aksyon na Fred ang balor 5,001 pesos ang ginapatihan shabu kag 500 pesos direction na Fred nga mo gingamit iya nga buy-bust money. Ang suspitsado karon aksyon na Fred na hunong na sa Manapla PNP kag ini sa mga tubanggit sang kaso violation sa Republic Act 9165 Section 5 and 11 ini baligya kag ang pagupot sang illegal nga droga. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalap
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Aber, arana. Okay, Aksyon Eden. Action Fred, patayang sa ka-drug personality matapos ginluthang sang riding in tandem sa Procbalinday, Barangay 2, Syudad sang Bacolod kahapon sa hapon. Ang napatay ang ginkilala kay Felix Olvidado, 23 anyos, ang Proclampirong Barangay 2 sa Amuman nga syudad. Sino kay Police Station Number 2, Commander Police Captain Leo Estopa, nagalakat sa dalan si Olvidado upod ang iya sinihiligan partner kang isa pa kalalaki sang ginluthang sang riding in tandem. Isa lamang kalupok ang nabatian sa mga pumuluyo sa nagluntad man ang pagpangluthang. Ginhingagaw dala sa Corazon Locsin ang ining si Olvidado apang ining gideklarar nga dead on arrival siyang attending physician. Ginkumpirmar man ni Estopa nga si Olvidado ang isa ka drug personality matapos nga madagpan nagligad sa bypass operation. Apang pila ka bulan ang nakaligad, siya ang nahilway sa prisuhan bangod bangod sa plea bargaining agreement. Dugang pa ni Estopa, si Olvidado ang may kaso man nga theft kag na-recover sa lugar sang insidenteng isa ka basilyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Wala pa sang persons of interest sa mga kapulisan sa mga insidente, samtang padayon pa man ang ginausisa ang rason sang krimen. Sa ato naman nga violators action Fred, 49 ang nagkaladagpan bangod no wala nagasuksok sa face mask, face shield, kag wala nagapatuman sang social distancing. 8 ang nadagpan sa police station number 1, 5 sa police station number 2, 14 sa police station number 3, 5 sa police station number 4, 6 sa police station number 6, 3 sa police station number 7, 5 sa police station number 8, kag 3 naman sa police station number 9. Sa siningang panahon, importante man ang ikayong lawas. Agad malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santo Plus Gold, kaya ang Santo Plus Gold pa. Balita halin sa patrol, ang ka-action niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.